Mga puso sa Negros Occidental naman, 50 ka mga payag na plastar na para sa mga residente sang Baguio City apektado sang paglupok sang Mount Canlaon. Samtang pagtuon sa mga kabataan apektado bangod sa paggamit sang mga eskwelahan bilang evacuation center sa La Carlota. Yaring balita nga itong gintutukan. Apat ka mga eskwelahan sa La Carlota City, Negros Occidental ang nagserbing evacuation centers sa mga sobre 300 ka mga pamilya nga walang gihapon ginapahanugutan nga magbalik sa ila panimalay. Nga nahamtang sa sunod sang 6 km permanent danger zone sa Mount Canlaon. Humalin sang naglupok ini sa Desyembre 9, 2024. Sa La Carlota South Elementary School 2, may masobra shin ang pamilya nga nagatinil sa masobra 30 ka mahulot klasihan. Rason nga 2 ka beses lang sa isa ka semana nagapatigayon sang face-to-face classes. Bangod kulang sa nagakaigaw nga oras sa pagklase, ginakabalakan nga maapektuhan ang pagtuon sa kabataan. Do kami gid ang na-displaced kay ang amon nga school among ginhimo gid nga primary nga evacuation center sang paglupok gid sang Canlaon. It's very difficult for us kay nga do nagbalik kami sa pandemya. Sa Baguio City, naplastar ng 50 ka maginatawag nga payag sa kapag-on sa barangay Napoles. Magaserbi ini nga relocation sites ang 22 ka mga pamilya halin sa barangay Edihan nga apektado sa paglupok sang bulkan. Sa Marso, natalara ang magsaylod diri evacuees halin sa Regional Evacuation Center. Samtang, matapos makitang sitwasyon sa evacuees kag napamatian ang panawagan sang maini. Nagpasalig si President Ferdinand Marcos Jr. nga padayon nga makabaton sang bulig ang evacuees. Nagpanawagan man ini sang kooperasyon bangod padayon pa kag ginatutukan ang aktibidad sang bulkan. Ang aming pag-monitor sa ating mga scientifico tuloy-tuloy para malaman namin ang tunay na sitwasyon para matiyak na kayo ay hindi malagay sa alanganin, hindi kayo palagay sa peligro. Kaya itong ginagawa natin ay mahirap kailangan magtsaga at kailangan may konting pasensya tayo. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, Western Visayas.